Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga mga balita sa Negros Island region. Ang amo ni kadulong sa inyo kagyari ng top stories of the day. Today is August 15, 2025, Biyernes nga adlaw. Mayor Judith Gallego hindi pabor nga maghatag sang rono para sa bulk water project sang probinsya. Masobra sa 10 million pesos ka balor sa suspected shabu nakuha sa Dumaguete City. DOE magabawi sa gingrant na COC sa SIPCOR bangod sang palpak nga power supply sa Siquijor. DOH-NIR nakarecord sa masobra sa 5,700 ka mga dengue cases. Kag sa good vibes, padayon ng pag-explore sa isla sang Siquijor sa tripping ni Romeng. Inatanan sa Digicast Negros X. Sugod kita sa number 10, nagsugod sa isa ka pasalubong center nga nag-share lang sa space sa isa ka botika sa karon ang nagbukas ang ika-73 nila nga branch kag pinakadako nga branch sa gwa lang sang Bacolod Silay Airport. Yaring report. Antes ka magsulod sa gate sa Bacolod Silay Airport, malabyan mo anay ang pinakadako nga branch sang Mercy. One-stop shop ini. May pasalubong center para sa mga manugsakay sa eroplano sa airport pero nalipat magbakal sa pasalubong. May coffee shop nga But First Coffee sa sulod para sa mga naghulat sang ilabalikbayan family members o loved ones nga pwede paresan sang kakanin nga ginabaligyan naman sa sulod sang Daddy's Cafe. May fast food man para makasalo-salo anay ang pamilya for the last time antes maglakat si nanay o kung si tatay o kung sa mga nagahulat sang delayed nga flight. Kay sa Mercy, tanan! Go! Congratulations, Mercy family! Kaina, sa isa ka programa, formal na inigagin buksan sa publiko sa pagpanguna sang CEO kag presidente sang kumpanya nga si Jonathan Lo. Antes sini, may pahampang, palumbaan ay kaon sang siopaw, unay ang tubig sa kada contestant, panigana pang tulod kung hindi nagid makasulod. Ang imoya number 2, please. Panihol. Panihol. Don't talk while your mouth is full. Smile na lang, smile. I think we have a winner contestant number 1. 3 siopaws and 1 fork. Kag, bilang pagpasalamat sa mga Negrense nga parayo nagasuporta sa produkto nga himo man sa mga Negrense, may pa-buy one take one sa mga paborito nga tatak Mercy pasalubong pati na pastries. Pagbukas ng portahan sa publiko, ang mga nagapila sa gwa nagingagaw na sulod. Mansig-mansig kuha sa estante sa mga paborito nila. Pila ka minutos ang nagligad, hubas ang iban sa mga estante. Istorya ni Corazon Lo, ang co-founder sa Mercy, sang una, ginadisplay lang ang mga pasalubong products upod sa branches ng Grace Pharmacy. Amat-amat nagdako kag ang branches, hindi lang sa Negros, ara na sa iban nga lugar. Sa primero, na-display lang kami sa mga branches sa Negros X Pharmacy. Dako na ako, naging si Mercy. How do you feel? I'm happy. Oh. Very happy for the success of my son. Kaya na, sa opening, nagtambong man ang opisyalis sa Silay City. Dako ang pagpasalamat ni Mayor Judith Gallego sa parayong nga pagdamo sang branches sang Mercy sa ilang nga syudad. May kadtuan naman ang mga Pinoy, ang mga tao, especially ang malapit sa airport, no? Eh, siyempre kung mag-biyahe sila, pwede ba sila kapit magbakal sa mga pasalubong. Manawang po sa mga tanan. Ini ang ika-73 nga branch ng Mercy sa bilog nga Pilipinas. Sa number 9, isa ka accountant nga nadalman sa pagpanahor na lastra pati kwarta sa ginubrahan nga kumpanya. Ginakop sa kapulisan ng 30 anyos ka babae matapos kinserbihan sang warrant of arrest sa kaso nga qualified theft sa barangay Kabug sa Bacolod City Miyerkules nga adlaw. Gisiling ni Police Captain Glenn Montaño, hepe sa Bacolod Police Station 5, nakabutang sa database sang ila e-warrant nga mayara ang akusado sang record nga 31 ka pending nga arrest warrants para sa kaso nga qualified theft.
May angot ang kaso sa nalastra sang sospek nga kwarta sang ilang nga kumpanya. Nagaobra bilang accountant ang akusado sa isa ka kumpanya nga nagaserbi bilang virtual distributor sa mga produkto sang kilala nga mga brands sang shampoo, habon kag iban pa. Suno sa akusado, nalingaw siya sang taya sa mga online games, ilabi na online sabong. May 40,000 pesos nga piyansa sa kada count sang qualified theft niya nga kaso. Agud temporaryo makagwa, kinahanglan bayaran sang akusado sa kabilugan ang 1,240,000 pesos nga bail bond para sa 31 counts ang qualified theft charges batok sa iya. Detained karon sa custodial facility sa Police Station 10 ang akusado, kag nagahulat na lamang ang kapulisan sa iya commitment order ante sa isaylo sa pasilidad sa Bureau of Jail Management and Penology. Sa number 8 naman, isa ka bangkay ang nasapuan sa suba sa Banuasang La Castellana. Nagakaagnas ng bangkay sa isa ka lalaki sang masapuan sa suba sa Hacienda Canlaon 1, Barangay Sag-ang, Banuasang La Castellana sang Huwebes nga adlaw. Manguwa kunta ni isang utan ang isa ka residente sang iya makitaan ang lawas sang lalaki. Ginsiling ni Major Melchor Patnaan, officer in charge ng La Castellana PNP. Wala pa makilala ang nasapuan nga biktima. Nakasuksok ang lalaki sa blue nga t-shirt, gray nga underwear kag mao nga shorts. Kinabulubanta nga 5 feet ang kataason niya. May nakitaan man nga tattoo ang otoridad sa nawala niyang abaga sang biktima. Ang disenyo isa ka kandila nga may ngalan nga Melvin. Sa inisyal nga pag-examine sa biktima suno kay Patnaan, wala sa may nakitaan nga pila sa lawas sini apang ginrefer sa SOCO ang pagproseso sang scene kag ang bangkay agud mahibaluan kung ano ang gintunaan sa iya kamatayon. Suno pa kay Patnaan, kinabulubanta 4 ug 5 na kaadlaw nga patay ang biktima antes sa nasapuan. Posible man suno sa PNP nga naanod lamang ang biktima sa area nga gitawag sa mga pumuluyo nga dam. Bangod sa pila ka adlaw nga pagtupa sa mabaskog nga ulan sa La Castellana kag kaiping nga mga lugar. Sa number 7, isa ka composite team ang nagpatigayon sa inspeksyon sa lugar nga ginapropose nga himuon nga relocation site sa mga residente nga nagapuyo sa sulod sang 4-kilometer danger zone sa Canlaon. Kahapon ginkatuan ang 8.6 hectare site sa Barangay Talaptap sa La Castellana sa mga tiglawas gikan sa gobyerno probinsyal, Department of Human Settlement and Urban Development kag National Housing Authority upod na ang gikan man sa uko ng LGU sa La Castellana. Sadang maka-accommodate sang 300 ka pamilya ang lugar suno sa kay Irene Bell Plutenya, ang pamuno sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office. Suno sa iya, ang ginpatigayong site assessment kag field validation, tuyo nga mag-evaluate sang area viability, socio-economic feasibility, safety, accessibility kag standard compliance sa lugar. Kalakip sa ginpatigayon ang zone surveying, soil and water collection for testing kag hazard identification. Ginapabot ang pag-submit sang tag sa katalatapan sa ilang report. Damlagpag, siling ni Provincial Administrator Fernando Diaz nga nagabalor sang 15 milyones pesos ang natungdan nga duta sa pagkunbaklon sang probinsya. Mga 210 million pesos naman ang kinahanglan para ma-develop ang lugar. Sa datos ng Office of the Civil Defense, may 61 ka mga pamilya o 213 ka mga individuals ang yara sa sulod sang 4-kilometer permanent danger zone. Yesterday, after naton ng site visit no aton ng mga composite teams gin advise ta sila nga masubmit sila sang ila mga initial assessment reports on, for example, ang aton nga ICTD, ang aerial, ang topographical, ang aton nga ang aton nga PSWDO, anong mga kinahanglan nila sa isa ka relocation site para sa social preparations. Tapos ang soil testing naton nga gin-conduct sang OPA kag sa aton nga mga GU sa admin naton. So once nga ready na nang ilang report, isubmit na sila namon sa kay Attorney Ray kag kay Gov for for decision making Manila. Sa number 6, Department of Energy ang handa nga magbawi sa gin-grant nga COC sa SIPCOR bangod sang palpak nga power supply sa isla sang Siquijor. Sa 8 ka mga generator sets nga nagabot sa probinsya sang Siquijor para temporaryo nga mauntat ang adlaw-adlaw nga brownout sa probinsya, 5 ang nagkalaguba. Ining suno sa kay Energy Secretary Sharon Garin. Suno sa Tiglikom, sulit-sulit ang ila nga problema kag
hindi ini pwede magapadayon bisan sa diin nga isla sa Pilipinas. Dugang pa niya, hindi pwede ang amo sini klase nga serbisyo sang generation company. Ginmando na kuno ni President Ferdinand Marcos Jr. nga sa bulan sa September, ang DOE ang magapasiguro nga mabalik na sa normal ang power supply sa Siquijor. Sa nagligad nga semana, nagpadala na sa sulat si Garin sa Energy Regulatory Commission kung ERC nga i-withdraw ang ila endorsement para sa COC o kung Certificate of Compliance sang Siquijor Island Power Corporation o kung SIPCOR nga amo ang power generator sang Siquijor. Adlaw-adlaw ang brownout sa Siquijor bangod kulang ang power supply gani nagpadala sang generator sets ang SIPCOR pero ang iban diri nagkalaguba na. Sa number 5, nagapin sa 1 milyon ka pesos nga balor sa suspected shabu nakuha sa bypass operation sa Bacolod City. Kay nasang kaagahon, duha ka mga persona ang gindakop kag nakuhaan sang 110 grams sang ginasuspetsuhan shabu sa bypass operation nga ginpatigayon sa Purok Sireza South, Barangay 3 sa Bacolod City. Sa report sa Bacolod City Police Office, kinabulubanta 748,000 pesos ang nakuha ang suspected shabu sa mga katapos ang City Drug Enforcement Unit gikan sa duha ka mga drug personalities. Samtang, sa 9 ka paketes ang ginasuspetsuhan shabu nga ginabulubanta nagabalor sa lapit sa tunga sa milyon ka pesos ang nakuha sa katapos ang Philippine Drug Enforcement Agency halin sa isa ka babayi. Ginpatigayon ang bypass sa Purok Fire, Barangay 8 sa Bacolod City. Magapakatubang ang 3 ka mga gindakop sang kaso nga paglapas ng Republic Act 9165 o ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa number 4, sa Dumaguete City naman, masobra sa 10 million pesos nga balor sa suspected shabu nakuha man sa PNP operation. Bangod sang ginhatag nga tip sang isa ka informant sa PNP, tigayon nga nabalabagan nga mabaligya kag makalabot sa kamot sa mga drug users ang masobra sa 10 milyones pesos nga balor sa suspected shabu sa Dumaguete City. Naaresto ang isa ka gikilala kay alias Franklin, 41 anyos, sang Purok Kalubihan, Barangay Bahumpandan, sang kagabi. Base sa report sa PNP, matapos mabaton ang tip, gin-monitor na ang subject sa kapulisan humalin sa kaagahong tubtub pagabi. Isa kag tunga ka kilos ang shabu ang nakuha sa iya nga ginabanta nagabalor sang 10.2 million pesos. Gindayaw ni PNP NIR Regional Director Police Brigadier General Arnold Ibay ang PNP kag PIDEA sa sininga accomplishment. Nagapakita lamang ini kuno nga padayon sa gihapon ang pagpaningwa sang PNP para matap na ang problema sa illegal nga droga sa pungsod. Sa number 3, pamuno sang SRA nagapanawagan sa mga sugar farmers nga padayon nga mangin mabinantayon batok sa RSSI o kun ang peste nga nagaigo sa katubuhan. Nagalao man ang SRA nga magapadayon ang growth trend sa sugar industry. Ginsiling ni Administrator Pablo Luis Ascona nga mangin vigilant ang sugar farmers kag magupod trabaho sa ilang talatapan para malikawan ang paglaptas ang red stripe soft scale insect o kun RSSI infestation. As of August 11, 2025, sa datos ng SRA, may 3,290.36 hectares sang katubuan ang naapektuhan sang RSSI sa Negros Occidental. Ilakip ang iban nga mga lugar sa Visayas, may 3,394.92 ka hektarya sang katubuan ang apektado. Kag 1,923 naman ka mga mangunguma. Samtang, nagsugod naman ang procurement process para sa pesticide nga pagagamiton kontra RSSI. May ginhulat na lamang ang permit gikan sa Fertilizer and Pesticide Authority para ang natungdan nga pesticide ang magamit sa tubo. 15 milyones pesos ang napain nga pondo. 5 million diri gikan sa SRA kag 10 million gikan sa Department of Agriculture. We notice that if it's the earlier it is detected, the easier to control. Do you think there'll be a drop in production because of that? Too early to tell. So we need to verify the areas na severely hit, and then we'll see if they recovered or not. Okay.
Sa number 2, may masobra sa 5,700 ka mga kaso sang dengue ang na-record sa Negros Island region, pero may naputikan nga sa sulod sang 3 kasunod-sunod nga semana naganubo ang kaso. As of July 26, 2025, ang Negros Island region naka-record sang 5,734 dengue cases. Sunod sa DOH-NIR, may pagdubo sa trend sa nagligad nga 3 kasunod-sunod nga morbidity week. Ang pagdubo sa kaso nagapakita sunod sa DOH ang collective effort sa mga komunidad. Pero kinahanglan nga tayuyon ini agud mapadayon ang pagnubo sa kadamuon sang kaso sang dengue. Ang Department of Health nagahaylo sa komunidad sa pagpraktis ang 4 T's: taob, tuyo, taktak, kag takip. Agud maguba ang mga breeding sites sa mga lamok nga nagadala sang dengue. Ang 4 T's ang ginaduso nga ipatuman upod sa alas 4 kontra mosquito kung sa diin kada alas 4 sang hapon ginapatuman sa mga lugar ang pag-inspect kag pagpanilo sa palibot. Ginabisuan naman ang mga yadtong nagahilanat, nagasakit ang ulo kag may pananakit sang tiyan nga magpakonsulta sang temprano. Ang mga health facilities sa region ang mayara sang napahamtang nga mga dengue fast lanes sa pagpasiguro nga mahatagan sang gilayon nga atensyon ang mga pasyente nga nakitaan sa simptoma sang dengue. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Sila City Mayor Judith Gallego hindi pabor nga maghatag sang rono para sa bulk water project sang Negros Occidental. Yaring report. Sang naka-eksperyensya ang probinsya sang tuman kainit nga panahon dala sang El Nino phenomenon nang inapektado ang water supply sang Silay City. Sunod sa kay Mayor Judith Gallego, pati ang tubig sa suba nagnubo ang level. Pati ang ilang mga fire trucks kinahanglan nga magrasyon sang tubig sa mga residente. Especially sa El Nino. Sa El Nino, kanubo ay kayo. No, kaya kami gani, no, ang amon nga fire truck dito, nagdulong pakita gani sa mga supply sa tubig sa Pumuluyo. Much more nga may magkuha pa gani. Kung nahigupon pa gina tubig, no, talon sa Giriso sila, yung sa Kalisay, Bakulo. Plano sa probinsya nga sa ila bulk water project, makuha sila sang water supply sa kasubaan sa barangay Gimbalaon sa Silay City. Sa siniman nga area, plano ibutang ang treatment facility para sa among proyekto. Ini para samtang temprano pa, ma-address na ang problema sa water supply. Ang bulk water project ang ginaduso sa probinsya para subong pa lang mapangitaan na sang solusyon ang problema sa kakulang sang water supply sang probinsya. 1.1 billion pesos ang gamiton nga pondo sa probinsya para matigayon ini kag makadulong sang water supply sa una Silay City, masunod sa Talisay, ikatlo ang Bacolod kag kun may supply pa pang-apat ang Ibi Magalona. Pero ang ginakakulbaan ni Mayor Gallego nga kung base may magkuha pagid sang tubig sa suba sang Silay, may mga mangunguma na nga maapektuhan. Pati ang mga nagapasuba para magpamunit, base mangin apektado pa. Gani, hindi siya pabor nga matagaan sang resolution of no objection o kunrono ang probinsya para sa sininga proyekto. Like ang mga nunaton, mga planters, siyempre kay irigasyon man na sila mo, iway na sila sa yung nga tubig. Ang mga, may mga kasabatan at mga karabaw, hindi na kapatubog na. Ang may kapanangabuyan sa suba, mga palamunit sang isda. Iway na ako, kay bakit sa kanabaw sa libre sa tubig. So hindi lang kita, Nay? Muna yung subong nga ako niya, Hindi. way ko niya, subong ini ko niya, paburi ang mga. Hindi fever. Sige. Muna ilang tao niya, Ang rono, ang isa sa mga requirements nga kinahanglan para matigayon ang proyekto. Damlag pa, gisiling ni Provincial Administrator Fernando Diaz nga nagalaom sila nga matagaan sang konseho sang Silay sang rono ang proyekto, kaya tuyo man sini ang makabulig man sa mga pumuluyo. Kaagyari naman ang pangpabalo naman niya pang pag-good vibe sa inyo sininga weekend. Last week, insumuran ta ang atong adventure sa Isla San Siquijor. May nakatuan ta nga nagkaninain nga mga lugar. This Saturday, atong padayunon ang atong pagdugayawon. Ano bala ang pwede katuan nga mga lugar sa sulod lang sang 8 ka oras. Ina ang makita nyo sa inyong mga screen, amo sina ang makita nyo. Magkanto ka sa may Isla San Siquijor. Buwas, parahin kita sa pagpanglugayawon sa tripping ni Ruming at 9 a.m. Diri lang sa Digicast Negros
Kita nyo katahom no, katahom sang secure. Katamo ka sa makitaan nga matahom nga mga bagay. Shout out anay sa ating live viewers subong hapon si Maria Fe Panaga Baredo good PM Digicast Negros watching from Silay City. Si Jube Yap Janala mabugnaw nga hapon sa Ruming Subado kag Digicast Negros watching from Baguio City. Si Romel Mahilong Galio, good afternoon Digicast Negros. Si Ma'am Mirna Garrido Clavel, good PM Digicast NIR watching from Payao Binalbagan. Si Sir Salvador Española, maayong hapon Digicast Negros, maayong hapon sa Ruming, maayong hapon si Emo Sir. Si Gerald Lagono Estardo, maayong hapon Digicast Negros watching from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Hensley Cecil Alguna, Mumbai. Good afternoon, Digicast Negros and IR sa Roming. Si Lloyd Navales, good PM ka Digicast Roming. Happy weekend, take good care sa biyahe. Apo, sige, may biyahe naman. No, si Sally Villaflor Cañada, maayong hapon. Ma'am Kagawad, Sally sa Barangay Tangob. Si Nene Grande, good afternoon, Choy Roming. Digicast Negros watching live. And a blessed Friday, kuno sa atong tanan. Si Raxo Oner Danehela, maayong hapon. NIR kag good morning hi sa Romeo, pwede mag-greet happy birthday ang husband ko nga si Herbert Lagansowa sa August 17 iya 62nd birthday. Everyday nagatanaw kami sang Digicast News from Jocelyn of New Jersey. Kagamoy atong top 10 nga mga balita sa Negros Island region subong adlaw tubtub sa Lunes. Ako si Romeo Subaldo, have a safe weekend.